Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Johnny Diaz, Balita na Patas. Today is August 1. Una kitang adlaw sa bulan sang Agosto mga kaakson. And today is the National Girlfriend's Day. Happy Girlfriend's Day dira. Pero ang mindset kag ang pag-intindi sang kalabanan ang subong nga selebrasyon para sa mga mag-uyab bayo kon sa uyab abay sa isa ka lalaki. Pero suno mga kaakson sa isa ka organisasyon ang subong nga adlaw ini ginabilang paghatag pagkilala o kon pagselebrar sa mga mag-abyanay nga mga babayi mga kaakson. This is a giving recognition sa boyfriend pagkato siya girlfriend pero appreciating mga kaakson pag-apresarbla nimo sa ibong nga abyan nga isa ka babayi. Kumbaga girlfriends amo na saya. Hindi egali ang in relationship, no? Ining National Girlfriend Day. Pero kung lang taon na tumaka-aksyon diri sa bungsod Pilipinas, hindi gid man na original o kung regular nga ginaselebrar. Ining National Girlfriend's Day nga ginaselebrar subong nga adlaw. This is a worldwide celebration nga ginumpisahan man dito sa Estados Unidos. Kumbaga ginagaanan nila sang tion, agod nga makilala gid kag ma-appreciate sang kada isa ang pag-abyanay sang ibang nga taho. Today, National Girlfriend's Day. Tanan dira nga mga best friends dira mga kaakson. Labi na nga mga babayi, pwede nyo gina matamyaw sila dira. Balon nyo, Happy Girlfriend's Day, ha? Thank you again for being with me all the time. Nga mo lang nga mga tirada, mga kaakson. Girlfriends, si El Rey, ba sinag-great ka, sir, sa mga asawa, sir? Hindi man, kay ti ex-girlfriend mo na siya mga, no? Hindi giliya sa, hindi giliya. Ikaw man nung Henry, ha? Kasi nag-greet ka to, hindi subong niya aadlaw para sa boyfriend para mag-greet siya nga girlfriend. Lain man ako nung ang National in Relationship Day. Today sa mga friends lang anay, no? Happy National Girlfriend's Day sa mga babae dira all over the world. Enjoy this celebration mga kaakson na. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Pero kabalo ka mga kaakson kung balikan nato ng ato naman nga kasaysayan subong adlaw Agosto 1. Ining adlaw sa tuig 2009 mga kaakson kung saan napatay ang ika-11 nga presidente sang pungsod Pilipinas. Kagang pinakauna nga babae nga presidente sang Republika sang Pilipinas mga kaakson. Walay liwan kundi si Corazon Cory Cojuangco Aquino, the 11th President of the Republic of the Philippines. Si Aquino ang nagtaliwan sa Makati Medical Center mangudban sa balatian nga cardiorespiratory mga kaakson. Ini siya ang na-ospital sumugod pa nga daan Hunyo tuig 2009. Ti after 2 months mga kaakson, ini siya ang nagtaliwan bangod sa nga balatian. Ang first nga diagnosis gani diri nga ginabatsa nga balatian ni Cory that time was colorectal cancer sang 2008 o kung 2008 mga kaakson na.
Kabalo ka mo mga kaagson ng pamilya ni Cory Aquino Sadto ang nagpamalibad sa imitasyon sa gobyerno nasyonal nga tagan ang anay presidente sang state funeral. Mangod ang lubong sini ang ginpatigayon Agosto 5, 2009 kag ini siya ang ginlubong dra sa May Manila Memorial Park sa Parañaque. Sa nasiling na mga kaagson, si Cory Aquino ang pinakaunang babaeng presidente sang pungsod Pilipinas. Ginakabing mga kaagson si Aquino nga isa ka iloy ka guiding voice ang mga Pilipino. Amo ni ang paglalagway sa iya ni anay presidente Joseph Estrada. Dugang pagidiri si Aquino ginakabing nga Philippines Most Loved Women. Bangod sa bataliwan ni Aquino mga kaagson, gindeklara sadto ni anay presidente Gloria Macapagal Arroyo ang napulo ka adlaw nga mourning period. Bangod sa pagtaliwan diri sang anay presidente pinaagi sa Administrative Order number 269 nga ginakabig mga kaagson nga Days of Mourning diri man sa pungsod Pilipinas. Action Reports, Afternoon Edition. Kabalo man ka mo mga kaagson nga sa internet nang trending ini no sa ang paglubong kay Aquino mga kaagson. Kaysa simanas ang kamatayan ni Aquino naging trending topic ini sa social networking site nga Twitter. Kung sariin mga kaagson, madamo sa mga Twitter users ang nagamit sang yellow ribbons bilang man ila pagkakita sang simpatiya sa pamilya Aquino. Ang Friendster, isa to sikat ang Friendster before the Facebook naghimo man sa isa ka special profile page nga nag-allow sa mga users, labi na sa mga fan bala, avid fan sa anay presidente mga kaagson nga gamiton ina. The usually alam makita ang itsura sini ni anay presidente Corazon Aquino. Yari mga kaagson, lipot ginamang ato nga pagbalik sa mga uli nga mga mensahe speeches sang anay presidente. I have always been a firm advocate of peace. Perhaps it is only the tragedy of conflict that teaches us the true value of peace. I have said democracy is safe with this Constitution, safe in regard to the necessary institutions of a democracy, safe in regard to the inalienable and indispensable rights and liberties of a free people. Ang gusto ko ay baguhin ito para alisin sa taong bayan ang karangalan na sila ang nagtanggol sa demokrasya at kalayaan dito. Kailangan po nating bantayan ang tangkang pagbaluktot sa kasaysayan ng ating People Power Revolution dahil ito ay ipamamana natin sa ating mga anak. Mayong hapon na kung inyo alagad sa Kahanginan Aksyon Jan Diaz kagkaroon sa aton mga Pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nanobla ang mga bulabalita nga dapat inyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalagad diri sa aton natuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa aton naman nga headline number 1. Bacolod Mayor Albi Benitez may pangabay sa sangguniang panglungsod mga kaagson sang Bacolod nga tagan sa sang otoridad. May angot din mga kaagson sa pagnegosal sa mga pribado nga ospital. Siniblang ginadusok nga Bacolod Comprehensive Health Program. O kunining back chip mga kaagson. Do ano ni siya the counterpart sa isa ka healthcare programan sang Negros Occidental. Kay ti dugay na niyang no chip ni bala ang Negros Occidental Healthcare Program kaakson. Didiri kay ti si Mayor Albi Benitez na, which of course, frankly speaking, an allied of the Negros Occidental Provincial Capital officials, tigin butangan man sang kaangay counterpart para mapasanyug man sigurong programa kung kayong lawas ang paghambala, which is also good. Maya man kay ti may mga negotiation sa mga private hospital para at least bala, hindi lang niya public nga mga hospital ang dalaganan sang mga pumuluyo sang Bacolod sa tion sang emerensya. Ti ko may mga rehistrado na din sila, kag-ara na sila, no? Nalakip sa mga benepisyaryo sa idalom sa siling programa, at least mas mapo sila magka-aksyon magpadulong sa siling mga ospital man. Sa ito naman nga headline number 2.
Unilove, bodo brand sang isa ka pagkaon ba? Unilove mga kaaksyon, naman ko ng bago nga tawag ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ano ng Unilove? Ang kombinasyon sang Unega o kon United Negros Alliance kag ang Love Negros mga kaaksyon. Sunod rin kay Ferrer, ti subong wala nila ginapaminsar pa ang pag-inganyo sining mga bagong mga alkalde sa Negros Occidental sa kung sariin sila mapamembro kay timiara ginayamong mapamember ka sa idalom sining local political group. Kay siguro subong ginapatawayan anay nila kay tidugay pa man ang masunod nga eleksyon. Pero timiara na mga eleksyon ng organization sa mga local chief executives, mga league of municipalities, tiban sinigamat-amat naman ipapurbatsag sa iban labasi palang makadugang sa kadamuon sang ilang mga kaalyado sa idalom sang ilang political group. Unilove. Parte, no? Amo ginabas na diri sa Negros Occidental subong. Makitaan mo ginang pag-isa sa mga politiko, labi na sa mga programa nga ginapatuman sa gobyerno probensyal para saklam man party lokal nga panguluhan. Sa ito naman nga headline number 3. Hoy, may ginaligar nagluntad nga kidnapping. Kapon makaaksyon dra sa banwasang Manapla. Pero kay ti duway ni na dayon makaaksyon kay nakatingwa nga makapalagyo ini nga biktima. Isa ini sa kanegosyante makaaksyon. Ginaligar rin niya base man sa paraysayon sa kapulisan nga may 5 ka mga persona nga lunsay nakasuksok sang bonet nga nagbalabag sinisiya samtang sa ang nagapapauli na second tani nga puluyan din sa basketball game. Ang isa sa mga suspect ginpusasan sa kuno. Ang isa naman nagtulod siya pasulod sa isa ka pribado nga salakyan. Galing kiti persado mangguroy na ilabi na nga ang adrenaline blaara pa kay bago pa lang daan tapos sampang sang basketball makaaksyon. Nakapamayrosa, nakapalagyo. Ining negosyante makaaksyon kag nakapadangat sang report sa kapulisan. Ang detalye sinakaroon aton patpaton diri sa gyapon sa tunaman nga pagpangalagad. Sa tunaman nga headline number 4. Babahi rason sang nagluntad nga binuninay sa sudad sang Victorias. Kaya tapusin ni mga kaaksyon temprano pa nagsugod na sa ilang sulusating dra sa sudad sang Victorias ining 3 ka mga persona. Ang mga biktima maghimata, ang suspect nagabakulod pa. Tabo mga kaaksyon doon nagsinuya ay kuno sa isa ka babae siguro table bla sulod sang ilimnan. Di ulas lakbalo ining duha, ginabantayan na kalima kaaksyon sang suspect sa gwa sang ilimnan. Purti gurong kainit niya sa mga biktima wala. Tapos mga kaaksyon digdo pinanganusan niya, nakaangkon sa madamo nga pilas ang mag-utod nga mga biktima. Balik na gikan sa Bacolod City Government Center, kadulong dugay-dugay ni Aksyon De La Salazar. Ang hayahay sa Bacolod City Government Center, ang flag drop lamang kaaksyon, naka-half-mast bilang pagpakita sa pagpakig-unong sa local government unit sa pagtaliwan ni Anay Presidente Fidel Ramos. Yun ang taon ganit natin, death anniversary o kunang pagtaliwan kapon July 31 ni Anay Presidente Fidel V. Ramos. August 1 naman, death anniversary ni Anay Presidente Corazon Aquino. Sa aton mga balita nasyonal, aton na nalabyan dugay-dugay. Once kita may time pa makaaksyon, may bagong liderato ang Armed Forces of the Philippines, ang Philippine National Police kag National Bureau of Investigation. Nga lamang ko si Lieutenant General Danao sa kadugayon daw wala gid gin-appoint. Gali si Presidente Bongbong Marcos Jr. may iba na nga natipuhan. Siyempre, taga Luzon, kiti taga Luzon sa mong si Danao kay taga Mindanao, kundi ang Anay Presidente mo gito ya, ang may tuyo tani nga sa ang papungkoon dira. Si Anay Comelec Commissioner Garcia nagbalik sa Comelec mga kaaksyon, pero mas mataas ng posisyon sa nasubong ang chairman. Pero hindi man ni sorpresa mga kaaksyon ang appointment ni Garcia, ni Anay Comelec Commissioner Garcia, mangod nga amo ni ang abogado man sa una ni Presidente Bongbong Marcos. Sa din niya abogado,
Dumdong ka mo to sa mga election hearing to ba? Election protest ni Presidente Bongbong Marcos bato kay anay Vice President Leni Robredo. Nakatatlo gito mabalda mga kaakson. Aksyon Radyo. Sino tong abogado? Si Garcia. Isubong sa naman ang COMELEC Commissioner. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time na 5:13 na. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa ating pagpangalaga dining Action Reports Afternoon Edition. Sa nasiling na naton August 1 kita, Agosto 1, tuig 2022. Subong hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pila ka mga bago, mga dalagko nga mga balita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters, aton Action Correspondent, ang aton nga patrol mga dulong sa balita may angot sining isa ka babayi nga nagapanglabas sa suba. Nadagdagan sang bato, patay. Aksyon Radyo. Bantay na ito makasulit tali sina dugay-dugay. Sa kinaandang tub-tub kita alas 6 ang takna subong nga gabi. Ako naman ang inyo alagad sa kanginan, Aksyon John Diaz. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time na 5:14 na. This time ka-action i-check na nato ng ato naman nga Patrol 2. Aton nga Crosswind Patrol live dala sa may Barangay Vista Alegre. Hindi may angot maka-action sining isa ka insidente o kung aksidente nga nagluntad kung sa riin. Ining babae ko no nagapanglabas sa suba. Ano mga swerte mo nadagdagan kaya kabato? Yung subo-subo ang natabo kay patay gini ko nung babae. Check na rin konfirmasyon sa sining report maka-aksyon sa ato naman nga patrola. Kay dugay-dugay, manging kaupod ba naton, ining isa ka nag-trending nga lalaki nga bakulod nun. Pero actually, I don't know kung sakop na nakabakulod ang Golf and Country Club. Nagamurusagi ni saya. Galing kay ti, nagbantog maka-aksyon. Bangon nga nagabaligya sa walaksyon hen bugas. Ang baligya ka bugas, tag 20 pesos ng kada kilo. Aksyon Radyo. Grabe nga baligya, 20 pesos kada kilo. Subong, may plano pag isaksyonin, mabaligya naman itlog. Ang itlog, ang bilog, tag piso. Aksyon Radyo. I-check na na dugay-dugay, bantayan nyo na makaksyon kami kaupod naton. Ang ato naman nga, ining persona mismo nga nagabaligya kag trending subong online. Dili kita anay, balita naman gikan sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Check natin una si Action Zil Minado. I don't know kung nakalindra sila sa Vista Alegre, Kurara, pada subong. Action Zil, may hapon. Saan mag-alumo ng hapon, alive ko tayo rin subong sa Purok sa Bulacan na Barangay Vista Alegre. Okay. But silingon, ara ka mo dagyapon sa area. Yes, ari kita diri action dyan. Kaya nag-istorya kita diri sa ginikanan sinisang biktima balakin dyan. Nga nadagdagan kagapon sang batoya diri sa may suba sang Vista Alegre action dyan. Agati, ini ang pangalan sa biktima amo si Ma'am Ginaline L. Ines, 31 anyos, ini si action dyan. No? Kagang kaupan natin subong ang iya nga Iloy sini nga si Mama Gina Liorca. Ari subong sa akon nga tupad action dyan. Yung ipasaysay tagini kung ano ang natabo sinikagapon niya action dyan nga aksidente. Kaya tilo kasubo man niya sa nahibaluan natin diri na 3 kabilog ini ang kabataan ni Mama Ginaline ini ang biktima action dyan. So kaupo natin subong si Mama Gina Liorca. Ma'am, ayong hapon ma'am. So ma'am, kagapon sini no natabo mga alas oras yan. Alas 9. Mga alas 9 gitang aga. So bali ano gini ang natabo niya? Hindi kay nang laba kami tiperti kada mo samon mo sa suba. Tinaguto kami siya ya nagsaylo sa sapyak. Doon na sila sa pakaisaya. Sa ang pakaisaya, digdo tani mapungko sa gindagdagan sang bato siya ya diri. So hindi sa magsugot kay gusto ya dig siya lang gidto. Sa uli siling to da ka lang kay diri lang ko. Mato nga gapang labanas sa may natipag nga gamay lang to ya sa udhan. Tito sa waay malang to kay tikalayo naman to ya. Sa uli siling sang pakaisaya. Hindi si ginabila ako lang dahil niya hindi sa. Sang uli gapang labanas sa namamudlaw na sa nalugtakas sa kay gasako. Minsang mastaka sa kay may kuan ni panimbawon di siya gadigamo sang sudan. Di sang uli
Ti ang bata na bala nga apo man sang manghod ko, ginasaway nila kag sang mamaya hindi magpasaway nga patakaso na balahaw. Isang uli ang bata na nagtupad siya kay di lumpat sa iya. Way kami kabalo kung anong ginambal niya sa bata, pero naghambal ang bata di sa amon nga ginambalan sa kuno ni mamay Linlen nga matakas kuno kay may bato nga dako. Kaya halos lang ang bata nakasaka sa sa bakyas. Yawan sila pinangita kundi ng bata gali kaya ito na sa babaw bakyas bupungko. Siya yagin igo sa lugar sa matindog sa amugid pagkabunggo sa bato sa iya likod. Amtog nagasindot pa sa nanay. Sinya to, nanay, nablaw. Sa ulihi, ang tubig nga gindagdagan sa bato daw ginpalupan bala sa dalom sang kuan nga nagperting ibwal sa tubig mo. Dahil na nga malinaban sa higad, nagkalaanod pa sa mga labader namin kahit perting alwak sa tubig mo. Kaya pag alwak sa tubig, paglampuwas, ang kamot gaalsa sa babaw amo na ho. Tigin butong ko, hindi ko kadaog, amo to ginbululigan ko kay kadamo man sa amon suba mo. Dalwak o ginbuligan namon pasaka, asa nga naiyawan kami pasaka sa may bakyas gid. Ti ang pinsan namon niya kung nalipong na saya, tiginala nga man namon kabuling nga makahala pa mislet nga makakuan sa tani, maka-recover. Wala. Dasan sa uli na, ala kami singgit nga tabang. Moto may isa ka laki nga nakadulog sa suba. Ginpasaan niya pasaka asa di nga nga abtan ni nga panawag sang ni salakyan. Moto nga salakyan sang mangod ko ginmotor sanay kay siling ihulap sa ambulance. Kay wala man ambulance. Kay karga sa salakyan sang mangod ko. Kagindala pa to tayo sa barangay kaya ang yamon to nga desisyon niya makuha na sa mo oxygen sabi matakdan sa oxygen makabulig sa ginawa ya ti wala man amo to nga ginpikta to sa ti igi pagabot to sa kuan guro sa sanitarium gin ultrasound sa ligto nakita ang iya mga atay na nadunot kag ang iya nga tinae naglupok. Hasta ang likod yan yung nagkalakuan ang tulaan, nagplak ang mga tulaan. Hindi ang igo, yan ma'am, sang pagkano sa bato, pagkadagdag. Sa likod. Sa likod. Hugat na likod siya. Mga ano kadako ang bato action sale? Dako. Damo, action dyan. Mga- Kita mo na mga residente, nga upo dyan kung nga kagapon, ang rim ni Balakaguma, action dyan. Okay. Ang salakyan, nadama mo, nakadagdo, action dyan. Ang 16, ang 16 nga size, ano ang yakapang auto or yakapang crosswind na to action sale? Do ka pang pick up action dyan. Dako gid saya gali. Dako, oo. Ma'am. Action dyan, Oh, yes. ining ano to kining ngalan sang victim liwat action sale? Si Ma'am Ginalyn Inyez. Si Ma'am Ginalyn, may pamilya na nisa? Oo. Oo, may mga kabataan naman sa ma'am. 3 kabilog. Usually regular drag na sa ma'am kapanglaba. Oo, kaya lin kami bisan ako gamay pa kami dada nagid kami ng iga panglaba. Ti ma'am, anong idea nyo din tuwalin ng bato sa may bukid or sa babaw, sa pilas? Pilas na sa Nakita nyo man ma'am nga may nag-oklab to nga ano? waay kami gani kakita nga may kuan sa babaw, may bato na da sa babaw kay halin sa gagmay kami way kami kabati na da na tikpag na mo. Di paano ma'am, wala nyo to ginkantuan or nalantaw abis ang mga taga-dara kung may bato gin man to nga ginalinan or hungod sa nga ginhulog ang bato? Hindi, may bato gin man nga na kuan daw nalukat gin man sa balaw. Nag-uklab sa. Ano mama, gaulang gapon sa nga mo ng time or wala man? Wala. Doon natural lang gid nga nadagdag ang bato. Oo. Tapos gatalikod sa bato, ma'am, or gatubang sa nga paano yan nakita nga may padagdag nga bato? Why gani kami ka kuan kay biskan sa amon kami kita nga may bato mo. Di ma'am, kay na-mentionar mo ma'am nga may ginambalan. Ano to hinablos ito? Nga ginambalan niya nga matakas kay may bato? Oo, may ang hinablos na. Ang bali apo kumana sa Oo. invite kami sa bati sang ginambalya sa bata nga nagsiling sa nga takas ka kay may bato nga dako. Ugat sa likod sa. Kaya halos ang tuon nakasaka ang bata sa bakyas. Amo to nagdagdag ang bato nga matindog ba sa tani sa sa siling pa sa nanay. Buot silingon, ma'am, doon na panagupnupan niya lang nga may bato or nakita agad?
Why buro pa naguplop nilang kay why kami kakakita nga may bato mo. Napanugup-nupan nila nga may bato. Wala yung may nakita nga may bato. Tapos sa iya nga ba sa iya na nagaling nga matakas ang upod kay may madagdag nga bato. Oo, ang bata nga 4 ka tuig. Titi may makita makamo ang gapon na dagdagan ang likod di ba ma'am sa likod na dagdag ang bato. Nag-igo. Tapos na dagdag to sa may suba pati upod sa do na dagdagan gid sa kali ka bato sa tubig. Oo na, upod sa dagdag sang bato sa tubig. Okay. Amo to kay guro na upit pagid sa guro sa bakyas. Okay. Action Zil? Yes, action dyan. No, kaya subong action dyan, wala lang ginigigugan. Mga alas ni kabot ang bangkay dito, ma'am? Alas 3 siguro. Action dyan, maaari diri ng kaya, gida mismo. Action Zil, klaro wabi kay ma'am kung pagdala nila sa ospital, conscious pa or gindigto na lang gid na deklarar nga patay or diri doon istorya pa nilang victim? Ma'am, sa diri isang natabo ni kagapon ng aksidente. Pagdala niya sa ospital, buwi pa niya sa naman gaginawa po man siya or conscious pa sa Daw ay naguro, ay nagid. pag-abot na, patay na dito. Okay, digto pag-abot sa ospital gindapatan sa mga wa ay nagaano. Okay. Pero kan pantakbo. Oo, mga aparato pag panakdan pa sa. May na-mention din na sila na mga daw tubuhan siya. Oo, tani tubuhan to sa galing kay timingin pagwa sang ultrasound niya nga amotong nakita sa iya sulod sang tiyan niya. Dason pahana sa nga pangangahon ang dugo sa baba sa may iya nga baba na. Do nagsulong bala. Kaya wala na lang nila madayon katubo. Okay. Action Zil, pila ka na edad ang victim? 30, pila na siya? 31. 31 years old. Okay, sige. Oo, subong action dyan, no? Condolences with sa pamilya, no? Sa nabiling nga pamilya, siya ni Ma'am Jenaline Eliñez. Kag ini Ma'am, first time yung ginadinatabo, Ma'am. Oo. Malisa una, amo gini action dyan. Kaya gati subong gani ka, baha-baha, paman ang suba, Ma'am, ginapadulungan at dito action dyan. Subong action dyan, no? Sa nambal ka na is nahaya na diri ang bangkay ni Ma'am Jenaline Eliñez. So for action dyan, at ang sitwasyon man, i-update na natin gali ini action dyan, no? Ang panasakpuan ni bangkay bala kagapon, gin-istorya natin ang isa sa mga officer dito sa may Hali Angel, no? Do hindi naman wala naman kuno siya plano ini ang pamilya nga daw ihaya pa action dyan pero wala pa nabalaan kung saan o ini ilubong ang nasakpuan ng bangkay nga si Alex Soberano ya kagapon nga adlaw action dyan. So party sa pagalibot man sang patrol, no, ang nakatusubong sang trapiko sa may syudad sang Bacolod action dyan is heavy sa gihapon sa amoning oras action dyan kagati wala pa man sang mga major incidents gid nga nagluntad diri sa may syudad sang Bacolod. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo kita diri sa Purok sa Bulacan, Barangay Vista Alegre. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Salamat gid sa live report sa patrol. Mabot si Action Zil Minardo. Subo-subo ni natabo sa isa ka 31 anyos nga babae. Aksidenteng natabo maka-action. Mo imagine ko paano yan na panugup-nupan nga may madagdag nga bato. Kag paano yan nga ang bagay sa Iloy wala man kuno bla nakita But silingon na aksidente na tabo, ti sila wala man sila galaom gani nga may bato digto sa may pilas babawa nga madagdag sa amo man sila nga tanion mga ka-action, no? Dili kita anay sa tatanan nga matag palamati. Aksyon Johnny Diaz. Balita na patas. Ang atong dakop ka, daog ka ruleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Dapat nyo ginitandaan mga ka-aksyon naman ng tsansa ninyo para makadaog sang cash, gift check, appliances, cellphone o kun bugasa. Simple lamang mga ka-aksyon, magpamati lang dari sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air o kun sa Facebook. Dari ba sa aton yung live streaming, may tsansa kagid magdaog.
Kay ti kung madakpan ka dala nga pamati sa inyong lugar, diin ka man, nagabantay ka dala sa establishmento. Once nakitaan ka sa aton mga ARB personnel, kalakip mga kaaksyon ng aton nga research team nga nagalibot adlaw-adlaw sa Bacolod, matagan ka sang coupon o kung coupon mga kaaksyon. Kung magabutan, ang imo na bilang resibo dira sa imo mga kupon, taguon mo na ang pihak, yatag mo sa mga personnel. Kay sila din na makakson mahulog sa ito naman. Nga do magic na rin namon nga ruleta. O ruleta, sa mo di daw tulot ang biolo mga kakson. Ang imoon, magasugod kita Agosto 15, mabunot kita mga kaakson sang maswerte nga mga tagdaog. Magabunot kita, everyday mga kaakson may duha ka mga winners. Yan ang dako ganang sansa ni mo nga magdaog ka. Simple lang man kung taga Victorias ka, taga Isabela, Binalbagan ka, kung gusto mo gid magdaog. Huwag ka gid mga kaakson sa perdihon. Kaya ti may kas ka gid nga ipuli. Kaya yan mo, pila-plite, alin sa may nigaran. Sen, isakatos. Pabalik, makadumalik 200. Tid may ginansya kagigyapon mga kaakson. May chance kagig nga magdaog kaysa mga butan sa mga programa sa Aga Tubtub sa Udto. Mani Action Reports, First Portion, Action Balita, Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, kalakip mana Action Balita, Banat Bulig. Nga taga diri sa Bacolod City, may tubtub lamang kamo alas 5 sang hapon. So kung kainas ang aga ginawag, sini dapat alas 5 nagkadto na kamo di. Kag maklaim kamo sang inyo nga premyo. Patigyugo mo din ang ruleta mga kaakson para mabalaan naton kung ano nga madagaan nga premyo. Ang mga butang naman sa mga programa sa hapon, tubtub sa gabi like This Is My Life, mga drama naton kun hapon mga kaakson. Diri sa Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line kag Action Night Patrol, may tubtub las 12 kamo sa masunod nga adlaw nga magpadulong diri sa station. So kung subong kamo nagabutan, buwas las 12 hasta pwede pa kamo kakadto diri. Ang mga magabutan naman, like may taga-Banwa, kag syudad diri sa out of Bacolod City, taga-Bago, Kapulupandan, Valladolid, and so on and so forth. May ara ka mo makaaksyon, tub-tub las 5 sa masunod nga adlaw. Subong ka mo nagabutan, taga San Carlos, kabe, buwas as alas 5, pwede ka madikakagto mga kaaksyon, no? Kay tig may ara kami nga, dugamay lang paggatag konsiderasyon, kay tilayo gid man ang imo nga lokasyon. Ang mga premyo, gilayon ninyo makuha kag madala puli. Hindi nga pagrulita mo, may nakuha ka bida karon ref. Wow, ref. Ang ref, hindi mo bitbiton, basta ikaw lang isa sa panaog. Hindi Kung may mga appliances, ikaw nga mga mabunot, sa pagpatiyog mo sang ruleta, pwede mo gidayo madala puli. Kung kas mga kaaksyon, pwede mo man madala puli. Di may plite ka papuli. Di ba lang? Ang promo ang magasugod sa Agosto 15, 2022, tutob Setyembre 17. So limani kasi mana mga kaaksyon sigisigaton nga pagpanagtag duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob, Sabado mga kaaksyon. Ano mga posible nga madagaan? May cash o kung kwarta mismo, may gift check man, appliances, cellphone, kag bugas. Di ko may isa ka sako bugas, pwede ka ka bit-bit, ilokdo mo, matamat panawag sa Action Radio. Action Radio! Ang nag-aedad 18 anyos masakang pwede nga maka-entra mga kaakson sa tinimismo nga mga promo kag isa lang ka beses. No? Pwede makadaog ang isa ka persona para more chances of winning. Damo ka maka-aksyon, madaog dira. No? Dali sa tumatag palumati. Mamati always sa Action Radio Bacolod. Agod nga may chance ka mo magdaog. Sa ito naman dakop ka, daog ka Roleta promo sa Action Radio Bacolod per DTI Fair Trade Permit number R6 Negros Occidental 45 Series of 2022. Action Radio! Sa aton nga pagbalik, manging kaupod naton ang isa ka trending personality sa social media diri sa Action Reports Afternoon Edition. Pero sa aton mga ka-aksyon ng regular nga pag-supplement sa Life Extension Vitamin D3,
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Wala kayo tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera. Yes, good afternoon, mayong hapon sa tatanan nga mga live viewers sa ato naman nga Facebook Live. Mayong hapon, isa-isahon to ni Anay ang aton nga mga tagpalamati. Ma'am Jonalyn Ninyal de Crepito, good afternoon. Tamyaw yun lang kuno kay RR, Joy, kag Junior Kit, Macariola, Karen Guzman, Lager de Quilia, Edgar Cepida, Celis John, Dexter, kag Julius nga naga-monitor sa Action Radio. Ma'am Ibon Votcher, thank you so much for listening and for monitoring. Thank you for sharing our Facebook Live. Mary Joy Victorino Flores Makawili. Mayang hapon, Action John, monitor kami diri sa Talisay City. Tamyo lang sa family ko sa ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Carolaang, Kabangkalan City. Thank you gid Mary Joy Victorino Flores Makawili. Ma'am Diding Alomiento, mayang hapon, Action Sir John. Monitor lang sa Barangay Antipolo, mayang hapon sa taga-Barangay Antipolo, Pontevedra. Adlaw-adlaw gid nga nagapamati ang pamilya Alojamiento. Salamat and God bless us all. Edna Linas, good afternoon Action John, greet yan ako in advance. Happy birthday kay Nanay ni Sting Linas sa maabot nga August 4. Advance happy birthday. August 4 is Thursday. Ali pa ko di, pwede ka pa kapag-greet kay para matamyaw to sa liwat da so, no? Sir Edna, or Ma'am Edna Linas. Sir Ray Flores Baryoga, good afternoon. Ma'am Jenilyn Bandoha, mayang hapon, tamyaw niya na ko na tanan nga Negrosanon. Keep safe always and God bless. Aga watching live from Quezon City, si Ma'am Jenilyn Bandoha. Morales Coelho Feli Alieza. Kaluoy, manggani, kaluoy sang natabo, no? Jenilyn Bandoha, good afternoon. Liwat, Ma'am Ana Sinoro, maayong hapon, maulanon nga hapon, nagpaload gid ko. Wow. Thank you so much, Ma'am Ana Sinoro. Good afternoon, stay safe. Marialine Bilara Culbe, Hulumbo. Good afternoon, sir. Always gid kami kapamati sa imo, diri sa may Barangay Trinidad, Gihulngan City. Sa Lagrangha, La Carlota, sa Pilar Compound kay Brad ko ninom ana sinoro nga si Edwin halong gid always halong man Connie Dormitorio mayang hapon naga-monitor gid opo dira ara man si Karen Miraflor naga-monitor man Doy Arthur good afternoon and God bless you always Ma'am Karen Miraflor good afternoon always ganyan so ni Rachel Ann Cabrillo si Grace Ubas. Melvin Piñafiel, good PM Action John. Thank you so much, mayang hapon. Paano kung pwede gid ma Morales Coelho Felele sa pwede gid ka monitor. May ara ka mo da mga kilala, bisan gid sa ating mga Facebook pages bala. No kung naga-monitor ka gid avid listener ka, pwede ka nakapa-update tamo sa mga Facebook pages bala kilala ng mga taga-Action Radio like me. Pwede ka mga message sa amon dira nga page kay para maka-avail ka mo sang ticket, no? Gaan ka mo namon ticket gid. Yapwell, good afternoon, Action John Diaz. Karen Miraflor, good afternoon.
Bangkil Kirao Cabriles Vanessa. Oo, gani no. Subo-subo gina tabo. Ana Sinoro, God bless you always. God bless Ma'am Edna Linas. Thank you so much. Sa tanan nga nagapangayo sang aton nga ticket or coupon, pwede niyo ko ma-message sa aton nga page Action John Diaz. You could check it there so that you could avail of the ticket or the coupon I could provide you. I could give you some coupons. Pero hindi ito of course damo-damo. Limited lang, pero at least mayara ka mo participation. Kag may chance ka mo nga mag-daog. Standby kita dugay-dugay mga ka-aksyon, magabalik kita sa dili lang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Umbra mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga Standard time na 5:43 na. Pabalik diri sa atong pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Gindeklarar mga kaaksyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na isa ka special non-working day para sa syudad sang Kabangkalan ang Agosto 2, 2022 buwas nga adlaw sa isa ka mando nga permado ni Executive Secretary Victor D. Rodriguez. Iyadirigin na kompirmar ang ining report mga kaaksyon. So that is tomorrow, August 2. Kaya tomorrow is the charter day man, dito naman sa may Kabangkalan City. This time mga kaaksyon, i-check aray naton, ining isa bala ka nag-trending nga negrense. Di lamang ba kulod nun, pero negrense. Gid as far as I know, tumandok ni sa ka banwas sang Murcia. Kilala sa online bilang si Kakampink 101. Ini si Kakampink 101 mga kaaksyon nang inbantog bangod nga sang iya advokasya nga nagabaligya saya sang bugas nga tag 20 pesos sa kada kilo. Ilang taon naton biko nung sa likod, inisyatibo sa likod sa sining nga advokasya mga kaaksyon kay dumi plano pag sa baligya itlog man. Pero tag piso naman ko mga kaaksyon. Joining us this afternoon is Sir Mr. Richie Sosarno, o also known as Kakampink 101. Sir, good afternoon. Ini si Action John Diaz sa Action Radio. Hi, good afternoon po. Thanks for having me. Yes, sir. Specifically, sir, you are a vlogger or a YouTuber. Am I right? Yes po, yes po. Okay. Sir, and we knew nga taga rito ka raw sa Negros Occidental, sir. Oo, actually nag-graduate ako sa Bacolod City National High School. Okay. High school ako. Pero you are a resident po of Murcia? Opo, Murcia, pero malis na kami doon. Tapos nakaano kami ng lupa dyan sa Guanzon. Nandiyan yung sister ko ngayon na nakatira sa Guanzon lang. Tapos yung may sister ako sa Tangob, sa Ramilo. Tapos yung mga auntie ko nasa Villamonte po sila. Pero currently, sir, saan ka po ngayon nakatira? Dito po ako sa Manila. Sa Manila po. Sir, Apo. let's talk about yung initiative po ninyo, yung advocacy po ninyo. Ano po yung idea sa likod itong pagbibenta po ng bigas na napakamahal po ng presyo ngayon, pero sa inyo pong parte, nagbebenta kayo ng bigas sa halagang 20 piso? Opo. Actually, nagsimula yan nung, iba, tumataas yung mga presyo. So, parang ginamit ko siya as concept doon sa aking advocacy na sabi ko, parang gusto kong tumulong sa ating kapwa Pilipino. Pero sabi ko nga, yan ang gamitin ko yung concept na 20 pesos. That's why binibenta ko siya ng 20 pesos na lang. Pero yung bigas natin na binibenta is premium po yun. Pero kung iisipin mo talaga, walang bumabalik sa akin. Kasi, example, bibenta ko siya ng 20, sa bawat tao, 5 kilos, no? So, bibenta ko siya ng 100. So, 20 pesos sa per kilos. Pero, yung bumabalik ko sa akin, yung next
area ko, syempre ibibilin ko na din naman pala din ulit yun. So wala rin talaga bumabalik sa akin. So, Okay. So total, wala talaga. Ano, So parang ano lang yun, para lang yun na yung concept niya. So, saan po ninyo kinukuha itong pondo po na ginagamit ninyo sa pagbili po ng bigas para po makaimagi sa publiko po? Sarili ko talagang funds po yun. Sarili ko siyang funds. Hindi po connected dito sa kung saan man. Walang nagdo-donate po sa akin o hindi rin ako nag-fundraising. Basta sarili ko pong pondo po yung ginagamit ko. So, ibig sabihin po, ito po ay sarili ninyong inisyatibo, gusto nyo lang pong tumulong sa publiko, pero napakalugi naman po kayo nito, sir. Yun nga, hindi siya talaga pwedeng gamitan ng word na lugi kasi ang ano ko talaga dyan, parang ginamit ko lang siya na concept. Pero yung binabalik nila sa akin na 20 pesos, for the next, nakaalaan ko siya for the next community na naman na napupuntahan ko. So binibili ko pa rin din siya, so wala talagang bumabalik sa akin. Para ano lang, yung sa community lang yun, yes, binili na na 20, pero gagamitin ko pa rin yung binalik nila. Doon sa pagbili ko, mas mahal pa kasi syempre bibilin ko siya ng 40 per kilo, 50 per kilo kasi premium siya na bigas and then inaano lang natin na 20 pesos. So, nag-aabono po kayo pagkatapos nun? Para sa iba naman Yes, pong lahat mga talaga. I mean, palabas po talaga lahat. Kasi syempre yun naman talaga pinaka purpose ni Kakamping 101 is talagang kahit paano makatulong po tayo sa mga kapwa natin Pilipino na talagang sa ngayon hirap po talaga sa presyo ng mga yung bigas is basic po talaga for Filipinos. So ang inspirasyon po ninyo, kung ako po yung magsasabi, yung pagmahal po ng presyo ng mga bilihin, ginawa po ninyong inisyatibo at konsepto ito pagbebenta ng bigas na 2 piso po sa kada kilo, at pagkatapos po nito, yung nabebenta po o nakukuha po ninyo galing doon sa pagbebenta nitong bigas, binibili po ninyo ulit and then dumadagdag po kayo para sa iba naman pong komunidad. Yes, tama po. Napakarami naman pong pera ni Kakamping 101, sir. Hindi po. Okay. So, yun po. Okay. Ano po yung sistema po ng pagbebenta? May limit po ba yung pwedeng bilhin ng tao? Yes, for families, like itong katatapos lang natin, nag-ano po tayo ng 50 families. For every family po is 5 kilos na po na bigas. Yun po yung limit po natin para naman na mas marami tayong mabahagian. Pero tomorrow, meron po akong schedule. Dinagdagan na po natin, ginawa na po natin 100 families. So that's 50 kilos. 500 kilos, sorry. 500 kilos yung bigas. Yung bigas na nakahanda po para po bukas sa activity ninyo. Yes. Saan po yung una nga, sir? Saan po ito yung 50 families po? Yung una po dito sa Taguig, no? And bukas yun hindi ko sinasabi yung ano kasi parang ano lang kumbaga parang ano lang, tas surprise lang nandoon ako. Kasi mabilis lang po talaga siya. Maubos, sobrang mabilis lang. May kasama po kayo, sir? Meron yung driver, tapos yung kaibigan ko rin na isang nag-a-assist po sa akin na vlogger. Tapos yung mga assistant. Tama po ba kapag sabihin po na yung kinikita po ninyo sa vlogging, binibigay po ninyo, dito po napupunta sa initiative ninyo, sir? Wala pa po akong revenue. Kasi okay. Ang Facebook na po na to is, although malaki na yung subscriber niya, marami ng views, pero naka-restrict po ito kasi dahil meron po tayo dati po yung channel natin na parang, di ba, political, so ang daming, syempre, you cannot please everybody, marami po nag-re-report, so nare-restrict po siya. So hindi po talaga siya monetize. Sir, Pero sa ngayon, hindi po ba kayo natatakot na baka po sabihin po, this is a political agenda kasi yung pangalan niya, Kakamping 101 Alam naman po natin yung mga supporters po nung nakaraang eleksyon, Kakamping po yung tawag sa kanila, sir. Actually po hindi kasi sa nakikita ko sa actual po is kahit nga doon sa una kong pagpunta is yung katulong ko mismo mga BBM supporters. So alam mo sa ganitong panahon hindi na kailangan i-highlight pa yung kulay kasi ang syempre yung ang pinaka titingnan po natin dito is yung mga families na natutulungan. So masasabi kong 99% is mga BBM supporters talaga yung nakapila. No, so ako hindi ko siya pinipili, no, kasi syempre ang mga tao sila mismo nagsasabi kung makikita mo sa kanila kung alam nila na ako si Kakamping 101 and iba yung aking political pero and yet nandun po sila nakapila. Bakit? Kasi po talagang kailangan po talaga nila dahil po talaga mahal po yung bilihin. And ako naman, hindi ko pinaramdam sa kanila na ito kailangan tayo may iba yung nyo, iba yung bilit nyo, iba rin sa akin. Hindi po ganun kasi ang sa atin dito is matulungan po sila, malaking bagay po talaga sa kanila yung 5 kilo na 100 pesos lang. Sobrang
mura po talaga. Hindi rin po ba kayo natatakot, sir, na baka i-red tag po kayo kasi po nasa ibang po kayo? Kasi pag, kung mamarapatin po, nung nakaraan po kasi ito pong, yung community pantry, yung nag-initiate po kasi nito, sir, ay na-red tag po. Tapos kayo po, meron na pong sumunod sa inyo, may kakamping 102 na po, sir. Yes. Oo nga. Ay, sa atin naman siguro, ito naman is, wala namang pinagkaibo to sa akin talaga purely tulong talaga, and wala naman tumasama sa ginagawa po natin, and in fact talagang yung ating mga kababayan talagang gusto nila at yung aking yung messages ko talagang napupuno na, sir, all over the Philippines na yung nagme-message po sa akin kahit sa mga probinsya. So sabi ko, sige, lang natin, kumbaga pag-pray natin na talagang hanggang kahit saan po maabot po natin. Sir, may mga iba pa po kayong ibebenta? Nakalagay po kasi sa Facebook nyo, magbebenta kayo ng itlog Yes, this week po. So yun yung aking isa kasi ito kasi yung mga usapin kasi sa social media. So since nag-vlogger po tayo, so sabi ko ito yung gagamitin ko na mga inspiration, no, para doon, or concept para doon sa ating mga mission, no. So itong egg na to naging usapan dito sa social media. So sabi ko, sige, pwede ko nga isama din ito na for 1 peso lang. So yun, ay din natin for 50 families. Tapos yung isang tray na yun, may ilang piraso ba yun? 24. So 24 pesos lang siya. So di ba ang laki ng, sobrang laki talaga ng tipid. Kasi ngayon hanggang meron na atang 18 pesos na yung isang itlog. So yun po yung ating din. Ibebenta din this week po. Sige po. Sir Richie, thank you po sa time na binigay po ninyo sa Action Radio Bacolod this afternoon. Thank you so much po for this initiative po. Thank you. Yes po. Thank you po. Thank you. Okay po. Thank you. Bye-bye. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasin-o. Diretso, Action Reports, Afternoon Edition. Nabatyan mga ka-aksyon si Kakampink 101 o kung si Mr. Richie Sosarno. Ang mananagaling ginaano to lang sa iya kaya may mga kabalo naman kamo gusto mo sila mga ka-aksyon ng mga kaso damo gid man sa mga. Anyway, according sa iya, inisyatibo ay ni. Medyo kulabos sa kita galing sa panahon di nato mapadalaban kag makuha gid ang kompletong detalye may angot sa ni mga ka-aksyon. Sa totalan nga matag Palamatiya. Good afternoon. Sir Paul sa Dos Hermanas Gasoline Station sa Talisay City. Thank you so much sa pag-monitor ninyo subong hapon. Dari sa aton nga pagpangalagagag sa Action Radio Bacolod. Sa totalan nga mga ka-aksyon subong panahon ang COVID-19 nga balatian naton sa gihapon Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita espesyal, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Hindi ko na muna naging mo yung ininit. Naligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man yung araw-araw. Madong iliteral. Yung ipabagbo mo ka puti ka din bad paper. Hindi man na. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No?
Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing Relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara ng mga masakit, panakyaw. ara ng mga balita, ara ng mga balita, Ang mga ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nito na yun. Kubiri! Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Magpaligo ka, action boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil? Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kung tiil ang una mo bason, dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kaya unahon mong ulo kasi kung magulpihan ba lang kung may hit gulpi lang Nasa naman sa... nato ni balita special. Kung anong una ako nga nabasa bason. ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni action boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Init saya. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo palaligban ang mo pagida. Ang next action boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy, cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content ko si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nung ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang wala na daogan sa December. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, ginang ano man, hindi ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung gagatulog akong gabi. Butay, check lang. Hindi pwede nga close kung aga. Kaya di mo yabo. I-check lang da kay... Sige, Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da, hot or cold, paliguon ko lang na yan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang Ang kabugusan nga pagpangalagad sa action reports. Afternoon edition, Lunes kitang adlaw, Agosto 1, tuig 2022. Standby na sa mga sunog nga programa Action Balita Evening Edition o pagka-Action Dale Salazar kag Action Eden Aboson. Sa kinaanda na kanuman ang inyo alagad sa kahanginan Action Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang karipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. TTX